Manila Broadcasting. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, hiniyo nga bulig ni Bacolod Mayor Leonard Diaz sa gobyerno nasyonal ginsabat na ni Presidente Duterte. Gintukod nga local IATF sa Bacolod palpak suno kay Councilor Gamboa. Sa balita nasyonal, Philippine Army Chief Lieutenant General Sobihana ginrekomendar nga paidalom sa martial law ang probinsya sang Sulu. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas masobra na 197,000. Maayong aga Bacolod, mga aga malugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon. Welcome mga ka-aksyon. Good morning sa aton nga mga Facebook followers kag sa aton dira nga gatanaw sa Watch Party bla no. Good morning sa kay Josette Lumeda sa Bago City, sa kay of course sa kay Cory Vidaha may aga dira sa Kuwait. Gracia Hareta Horvidalia from Silay City. Good morning man. Kag Michael Joseph Hilado. Good morning Action Radio kuno siya ga-monitor diri sa Handumanan. Ginagreet lang da sa pamilya niya sa Mansilingan. Keep safe everyone. Sakay Ochida Haruka sa tanan nga gapamati from Japan. Good morning. Sakay Gladys Panganiban. Jaja Gutierrez, mga agaman. Yes. Si Leonilin pa Action Boy, wala mo nabasa. Sino? Leonilin Leonilin, oo. Yes. Juanico. Sa Facebook, watch? Yes, okay. correct. Sige. Kaya Alex Fuentes, Action Boy, may aga sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Ka-Aksyon Sir Boy, ka-Aksyon Miss Dorel. Happy Wednesday sa inyong aduha. Be safe. Yes, be safe man. Kaya, classmate mo Action Boy, Lilian Bermudez. Lilian. Bermudez, gali. Miss Bermudez, Lilian. sa Melbourne, Australia, diba? Correct. Kaya, Gilo Cordero, good morning Action Radio, watching from Hacienda Merced. O ba si Mercedes ni Bilahaw, no? Merced lang guro ah. Barangay DSB Pontevedra. Kung magdamo natin Mercedes na eh. Kung isa lang kasinda, Merced lang. Agree. Correct? Kaya Mermo Depon, good morning man Action Boy. Amo na gali. Kung damo Mercedes. Kung isa lang Merced. Piyo na. Ay, piyo. Nami sa imo nga Para. No may pulupakpak kayaw. Yes. Pamanggaay. Extra nga tela, ngulo na tahi na siya. Niya din tanay butang man niya. Ikaw lang daw, takod lang daw. Doy mo, pulupakpak. Kaya Action Boy, kaya araman si Annalyn Hodenbag. Kung kakapilya Action Boy. Annalyn Hodenbag. Okay. Ambalya, good morning Action Boy from Canada. Greet niya lang ko yung family sa Kabugwason, kag Fortune Town, Cristales family. Good morning Cristales family. Stay safe and stay healthy. Kay Sir Edwin Pineda, araman siya Action Boy. Kaya Alex Fuentes, thank you kuno. You're welcome, Ged. Kaya Philip Isulat, good morning guys. Good AM Action. Guys, stay fresh. Hindi stay safe yung pag stay healthy. Stay fresh. Stay fresh. Isda yes, isda ba?
Kaya, hindi ko kabalo paano nabasahon. Alejandro Kaya- Absalon. Okay. Ay, kabalo ko pasa, no? Oo, mga mo na. Kanisa mo, doon sa mga Saudi lang ang mga kan. Saudi. Alejandro Absalon sang Bulata, Kawayan. Yes, good morning. Kay June Sibalios, good morning man. Halong gito sure na lockdown sa 28. Meron na ni Action Boy. Wala pa sang wala pa sang ano gani panang ni, wala pa sang executive order kay ginahulat pa ang approval sang National IATF. Correct. Pero ang mass testing nga dayon gina. Yes, madayon. So kung madayon abe butan tabi ma-approve sang IATF, August 28 to August 31 may lockdown gid, no? Dire sa Bacolod, Silay, Talisay, Bago kag Murcia. Amo ning mga may lockdown. Kaya schedule sang swab testing August 28 to 29 Bacolod, August 30 to 31 ining mga syudad sa Silay, Talisay, Bago kag Murcia. 10,000 nimo no. But kung madayon ina kay depende kung madayon lang swab testing kay basi kung wala pa may kinahanglan mga supplies eh. Correct. Di Webes na daan, boss, Action Boy. Webes buwas. So, sa Biyernes, no? Masugod, no? Yes. August 27 na kita buwas eh. Yes. Kay Gerald Guillermo, Action Boy, nagapamati man siya from Manila. Ginagreet niya lang kuno iya family sa Hacienda Villa Elena, Manapla. Guillermo family, Action Boy. Kaya Eden Lamayo, good morning. Kay Lucifer Fin, shout out, morning, aga para sa mga balita. Morning mga ka-action. Good morning man, Veronica Echaus, good morning. Dira sa may, opo dya si Gary, o kung si Kagawad, Gary Echaus, Action Boy. Kay LW Prudente, good morning kuno sa Prudente family. Deliza Vigno, good morning, Action Radio, kapamati di sa Purok Sigay. Sa may magsungay na, ang Puroksigay, sa may magsungay na, no? Correct. Ari na ang imong presidente. Doon si Cory Aquino. Wow, si Dennis may munog ni siya pero may bala sa akon. Sige, agida din. Kay tungod yellow, mo na. Dilawan. Hindi pwede daw sino kang soksok pag yellow. Sino yun eh? Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sang mga balita lokal. Tatlo ka mga miyembro sang gabinete sang gobyerno ana tala na mag-abot sa siyudad sa Bacolod buwas ng adlaw Huwebes, Agosto 27 para mag-assess sang sitwasyon sang COVID-19 sa siyudad matapos ginsabat ni Presidente Rodrigo Duterte ang hinyo nga bulig ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia sa gobyerno nasyonal. Sa isa ka text message ginpadala ni Senator Bongo kay Leonardia, ginpahayag sini nga ang contingent ang pagapangunahan ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino, Environment Secretary Roy Simatu kag partner ni Simatu nga si General Mel Feliciano. Anasambit ng opisyal ang una magapadulong sa siyudad sa Iloilo karon nga adlaw Miyerkules para magpatigan man sang diskusyon sa mga opisyal sa mga siyudad. Sa isa ka follow-up call kay Leonardia, ginpromisa naman ni AFP Visayas Command Center Cebu General Robert Ancan nga ang medical doctors nga nalakipan sang army doctors, mga nurses kag support health workers ang mga augment sa mga medical workers sa syudad nga mat-amat na nga na due time matapos pila sa mga ini ang nag-resign na sa trabaho. Sa isa pa katawag ni National Task Force on COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. kay Leonardia, ginpromisa sini nga mag-aapas siya sa meeting kaupod si Secretary Dino apang in kaso ginman nga hindi siya makakadto, nagpromisa ini nga magapadulong sa Bacolod sa masunod nga semana. Ginpahayag ni National Task Force on COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. kay Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga maga-deploy siya sa Region 7 nurses and doctors sa syudad sang Bacolod. Iya man diskusyonan po ng DOH 6 nga
ang pila ka mga hotel sa Bacolod ang himuon serve nga bend down facility sa mga recovering COVID-19 patients. Agod ang mga hospital sa Bacolod ang liwat makabaton sa critically ill COVID patients. Gain pa siguro man ni Galvez kay Leonardia nga mag-deploy siya sa 5 high-flow nasal cannula sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag i-facilitate ang CLMRH nga dapat may stock sa remdesivir, isa ka antiviral drug nga ginagamit para sa mga seriously ill COVID-19 patients. Madumduman, una na nga nagpanawagan si Leonardia sa emergency and urgent appeal kay Presidente Rodrigo Duterte kahapon Agosto 25, 2020 nga magpadala sa Bacolod sang 150 ka nurses, 20 ka mga doktor, 30 ka medical technologists bilang emergency stopgap measure antes pa man mabag down ang healthcare system sang syudad bagod sa kulang sang medical personnel sa mga hospital. Ginpahayag naman ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga palpak ang gintukod nga local IATF sa syudad para magtutok sang COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Gamboa nga dapat medical expert ang ginbutang sa baylo nga mga opisyal sa syudad. Sunod kay Gamboa, ang mga opisyal sa syudad dapat maghimo lang sang ordinansa kaya maghatag suporta sa anuman nga ginarekomendar sa mga medical experts pareho sa mga doktor, mga epidemiologist kag iban pa nga makabulig sa pagpaganagan sa paglapta sa COVID-19. Duwa pa ni Gamboa, pareho lang ang inbutang sa syudad sa peligro ang kabuhi sa mga wala nahanas nga mga job order casuals nga ginhimo bilang frontliners partikular sa pagsugat sa mga OFWs ug LSIs nga ginadala sa mga quarantine centers. Ang aton nga team sa ITF local medyo may kapalpakan na tabo subong. Yara, yes. That is why silinta it is high time now to top experts, medical experts, medical IT experts. Galing Kag kiti. mag-digitize na kita. Aha. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Wilson June Gamboa. Ginkontra ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. ang natabo nga pagpasar sa ordinansa nga nagahatag sa emergency power o kon authority kay Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga magdesisyon kung ano ang ipatuman sa syudad sa piyak nga naka-modified general community quarantine ang Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Gamboa nga may tatlo ka gintumod nga rason sa pagkontra ang konsehal. Una ang ginpahayag ni Gamboa nga yara na sa local government code nga ginasaad nga pwede makapatuman sang drastic measure ang alkalde sa tion nga sang emerhensya. Ikaduha, mahimo nga halinan ini sa pagsobra sa limitasyon nga ginhatag sa National IATF kag ang ikatatlo, pareho lang nga ginsurrender sang sangguniang palunsod ang diretso sini para mag-usisa sang patas kag balanse sa tanan nga ordinansa, resolusyon, reklamo sang publiko kag iban pa. Ginklaro man ni Gamboa nga wala sinigin pakanubo ang mga tika nga ginahimo batok sa COVID-19 sa baylo ang pondo nga paghatag o ang punto nga paghatag sa emergency power kay Leonardia. Naglambot na sa 3,651 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 97 kabago nga kaso kahapon sa ginpagawa nga datos sang DOH Region 6. Ang 97 ginalagipan sang 93 ka local cases, 2 ka APUR kag tag-isa ka LSI kag returning overseas Filipino. Ang bago nga nagpositibo na record sa siyudad sang Iloilo nga may 31, Negros Occidental 28, probinsya sang Iloilo nga may 18, siyudad sa Bacolod nga may 15, Capiz nga may 3 kag tag-isa sa Aklan kag Guimaras. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 23 kabago nga nag-ayo sa masakit o kung may kabilugan na nga 1,553. Ang naka-recover kada record sa siyudad sa Iloilo nga may 23, probinsya sa Iloilo nga 17, 5 sa Capiz kag isa sa Aklan. Nagsaka naman sa 55 na patay sa COVID-19 matapos nadugangan sang isa nga na record sa Capiz. Ang Western Visayas nakapagwa sang 985 ka laboratory results nga may 97 ka bago nga positibo, 2 ka repeat test, 886 ka negatibo kag wala sang repeat test. Nagpositibo sa COVID-19 ang duwa sa anom ka mga suspect nga gindakop sa Philippine Drug Enforcement Agency o Conpidea Negros Occidental sa bypass operation sa Barangay Banago, Syudad sa Bacolod nagligad nga semana. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginkumpirmar ni Bacolod City Police Office ug BCPO spokesperson, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga mga sospetsado kalakip na ang nagpositibo sa COVID-19 ang ginpreso sa custodial facility sang Police Station 3. Suno kay Pico, pagkatapos magpatigayon sa bypass operation ang PDEA Negros Occidental, nagpaidalom sa RT-PCR test. Halos isa ka semana makaligad ginbalikan sang PDEA
PIDEA Negros Occidental kag medical team ang anom ka mga sospetsado kag ginpaydalo man sa swab test. Sa karon gindala na sa facility quarantine ang duha ka mga nagpositibo sa COVID-19 samtang nagpatigay na sa disinfection ang Police Station 3. Nagahulat sa karon ang kapulisan sang mando sang City Health Office para sa contact tracing. Ang subtest na yung mga PDF personnel, after sila, nagkatap sila sa operation sa Banago. I just don't know kung anong resulta. Pero, ginbalikan nila nakadetain ang anong papriso sa Station 3 para iswap. Ang moto na guwa, nagpositibo ang guwa sa ano. Ang kabangin sa pahayag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Naglambot naman sa 5 ka mga agents ng Philippine Drug Enforcement Agency kung PIDEA Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang mga nagpositibo sa COVID-19 ang nakaupod sa bypass operation nga ginpatigayon sa Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod sa Agosto 12. Duha man ni Gomez, Lunes ang hapon sa nagkuha resulta sa duha ka mga agents nga lunsay positibo sa COVID-19. Samtang kahapon nga adlaw nagkuha naman ang resulta sa isa pa ka PIDEA agent nga positibo sa COVID-19. Ginpaatag ni Gomez nga antes pa makagwa ang resulta sa swab test, naka-isolate na ang mga PIDEA agents. Ang mga nagpositibo sa COVID-19 lunsay mga asymptomatic. 7 naman sa mga agents ng PIDEA Negros Occidental ang nagnegatibo sa COVID-19. Sa piyak, sinigit pa ni Gomez nga magapadayon ng PIDEA sa monitoring kag bypass operation batok sa mga illegalista apang nagpasiguro nga ilan na nga hatagan sa magdamod ang kahimtangan sang lugar kalakip na mga subject sang bypass operation. Nagsaka man sa 3 ang nagpositibo nga miyembro sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo. Kagsuro kay Nokpo Director Police Colonel Romy Palge, ang maini ang na-deploy sa mga hotel nga may ginpaydalom sa quarantine nga mga overseas Filipino workers o OFW. Dugang panipalge ang duha sa ila naka-recover kag magapauli na sila pulian gikan sa quarantine facility. Naghimo naman sa inisyatibo ang direktor nga makatikom o kung makatipon sang pondo agod ibulig sa mga nagpositibo. Ginpasalamatan naman sini ang mga nagdonar. Sa ibang panaton nga balita lokal, patay ang isa ka miyembro sa Civilian Armed Forces Geographical Unit kung CAFGU matapos ginbuno sang mismo kaupod sini sa sulod sang ining detachment sa Barangay San Pablo, Banwas ang Manapla, malas 8:15 ang takna Lunes ang gabi. Ang napatay ginkilala kay Joseph Claro, 41 anyos, pumuluyo sa mga lugar samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Noel Garcia, 30 anyos, pumuluyo sa Hacienda Minoro, Barangay 14, Siyudad San Victorias. Sunod kay Police Captain Janick Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, nagsunlugan na Santay Claro kag Garcia apang posible na pikon ang sospetsado kag gilayon ginbuno ang biktima. Giningagaw padala sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay apang ideklara nga patay sa attending physician. Duha ni Bermudez ginausisa ilang aligasyon nga nakainom sa makahulubong ilinon ang duha bangod wala pa man sa may nakita nga ebidensya. Nagsaka ang suicide rate nga na-record sa Bacolod City Police Office ini nga tuig. Suro kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Operations, nagligad nga tuig 2019. Naka-record lang sila sang 17 ka kaso sang suicide. Samtang Enero tubtub Agosto 2020, 15 na ang ila sini nga na-record. Dugang panilyada, posible dalaman ini sang pandemya ang ginapangatubang sa karon, hindi lang sang Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Suro kay Liada, wala sang specific unit kag wala sila sang specific nga programa para sa kaangay nga issue. Panugyan ni Liada nga kung mayara sang kaupod sa panimalay nga nagalain ang pamatasan o kung ang gawi sini, dapat nga hindi pagpabayaan kag istoryahon agud malikawan ang mga paghikom. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Sa
Oh, sige. Good morning, Luat. Heaven, heaven. Naga-monitor subong. Sakay Miriam Binoman. Good morning, Action Boy. Action Dorel. Monitor lang ko di sa Alangilan. Samtang gakape. Ay, very good. Ronnie Sidayon Gordon. Parang Ronnie, good morning. Sakay Mermo Dipon. Greet ko lang gali ang team sosyo sa Isabela. Keep safe and God bless. Klein Cabaron. Good morning from Hong Kong. Sakay Mary Ann Janet Delgado, no? Ti ayon ini ni Aksyon Andy Delgado. Good morning man. Edwin Miranda Senior, good morning. Tess Duran. Lain naman ang iya nga profile nimo. Teresa Linaha Kayaw, may aga kag kay Sis Viola Baloyo Eras. Good morning. Ems Aboso, good morning man. Masunod mo? Si Yes. Genesis Camilote. Stay safe sa inyo tanan from Kamindangan, Kawayan. Michelle Bailon Agawin. Shout out sa ihabana ko si Arnel Agawin sa Deca Homes, Barangay Kabug. Keep safe from Riyadh. Okay, sa Deca Homes. July Derla Celestial Hungko Taxmana. Watching from UK. Yes. Of course, sa kay Solping, no? Sa Girit man si Panoy, Carlos, kag Richard sa City Health Bago. Thanks kanay sang blouse ni Dorel. Thank you, small thing. Yeah. Sige. Kay Michael Aligin, Action Boy, good morning man. Kay Beth Tumangan, good morning. Keep safe. Sa mga OFW nga ara sa Forest Park, good morning sa inyo, especially sa anak niya nga si Joshua Pantilio, Action Boy, Tumangan. God bless us all. Kay Razel Dulingo, Dimson Dulingo, good morning, Action Boy and Action Dorel, watching from UAE. Ginag-greet niya lang ko ang Dimson, Dulingo, and Lagarto family dra sa may Silay. Stay safe, everyone, and God bless. Kay CMJ, good morning, watching from Barangay Salong, Kabankalan Barangay City. Salong, Kabankalan. Yes. Panamyaw sa mga taga-barangay Salong. Kay Nene Inventor Rosa, good morning man. Kay Michael Hilado, Miss Dorel, oh, excuse, Aquino. Pag hindi ay kalain. Hindi naman. Gawalan na. Kay Julius Orvidalia, good morning. Dara sa may Silay City. Kay Junsi Damasco, good morning man. Please greet ko na Damasco family sa Barangay Kaduaan. Kag family Malinaw sa Hacienda Caridad. Number 3, sang Barangay Luna. Cadiz. Yes, good morning. Kay Rona Britania, good morning. Ronnie Capero, good morning. Kay La Cristel. Kaya Cherry Cathy Esteller, Ate Che, good morning. Ay, thank you so much. Ano tong pamangkot, Action Boy man? Mga sa border, may lockdown. Anong Wala pa requirements? executive order. Wala pa executive order. Kay Ronilyn Capero, good morning. Erna Santillan, good morning, Action Radio Boy and Action Doll watching from Qatar. Kay John Garcia, good morning, Action Doll and Action Boy. John, nagali. Ay na, no naman. John na. Kaya ba si John ni siya, yung supulan niya lang na. Charot lang. Good morning, dra sa my family Baladhay, Dalumpines from Family Garcia. Generalao. Sa Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bagos City. Salamat. Yes, thank you. Kay Samuel Kayot. Kayot, good morning man. Yes, morning. Kay Ate Cherry, good morning ko sa family Tansinko, Talha, kag Pacheco, sa Punta Taytay. Yes, okay, then no problem. You're so beautiful. Thank you so much. Kaduwagi di Action Boy, pati nagi ko yan. Kaya Julius Orvidalia, sa iya ko no asawa, Action Boy, nga si Hareta Orvidalia. Good morning. Kasi sa iya daughter. Aya. Momo Moy si Aya. Kilala. Aragali o ngala, nagali. Okay. Kaya Momo Moises, Jose Villar, good morning. Dennis Perma, good morning man. Enrique Sobaldo Jr., Lorna Termil, mayong aga. Kay Junjun, kung Action Boy, ginag-greet lang niya Lorna Termil. Helen Desma Palencia, dra sa may Victoria City. Si Sige. Momo Moises, ya.
sa Panoy Carlos. Sa mga taga City Health Patrick na. Teodorico, family sa La Carlota. Sige. Okay. Sa kay Flower Banay, Rodet Montino Banay, good morning. Kag kay Juan Bolgalio, maayong agaman. Ate, sige. Yes, kay Albert Ganzagla, Action Boy. Thank you so much, ha. Sige. Standby sa mga balita national. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo balang sa sining panahon sa importante gid naton nga halong aton ikaing lawas agud malikawan ang mga balatian Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginrekomendar ni Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Sobejana nga ipaidalom sa martial law ang probinsya sang Sulu kasunod sa twin explosion nga nagpatay sa 15 ka tawo kag masobra 70 ang pilason sa banwa sang Hulo sang Lunes ang aga. Sunod kay Sobejana, ining husto nga panahon para ibalik ang martial law sa probinsya sa Sulu tungod nga marumduman wala sa may nahimo nga kalakasan sa magdeklarar sadto si Presidente Rodrigo Duterte. Ang martial law sa Mindanao Region natapos atong Disyembre 31, 2019, masobra 2 ka tuig halin sang indeklarar tungod sang Marawi Siege. Ginbolgar sa isa ka Jordanian journalist nga isa man sa ginabdak sa miyembro sa kabusayap sa Sulu sang 2012 nga ang ginatudlo nga mastermind sa Hulo-Sulu twin explosion isa sa iya mga kidnappers. Sa isa ka tweet ginpahayag ni Baker Atiani nga si Mundi Sawadjaan nga konektado sa Abu Sayyaf amo ang nagpahog sa iya pagi sa pagpalupok sa armas malapit sa iya ulo kag paa. Gindugang pa sa tweet ni Atiani nga ang kagustuhan sini nga mapasabat sa iya nahimo si Sawadjaan. Sang tuig 2012 si Atiani ginkidnap sa Abu Sayyaf kag pagkaligad sang isa ka tuig kagatunga nga nanginbihag nakapalagyo ini sadtong tuig 2013. Naglambot na sa 197,164 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos gin-report sa DOH ang dugang at 2,965 ka bago nga mga kaso. Lakip sa mga probinsya nga may pinakabadamo nga bagong kaso, amo ang Metro Manila nga may 1,575, Negros Occidental nga may 237, Laguna 151, Cavite nga may 129, kag Batangas nga may 95. Naglambot man sa 132,396 ang nakarecover sa masakit sa pungsod matapos nga may nagdugang nga 368 ka pasyente ang nag-ayo sa masakit. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagatutukan siniyang pagtapna sa korap nga opisyal sa PhilHealth sa nabilin niya nga duha ka tuig nga termino. Sa briefing sang Presidente ginpagwa mates ang aga ginpahayag sini nga ang PhilHealth dapat maimbestigahan kag mapasabat ang tanan nga balbado sa korupsyon. Ginklaro man sang Presidente nga ang issue sang korupsyon sa PhilHealth hindi dapat maimpon sa pag-account sang pondo sa nga gintigana para sa COVID-19 response efforts. Ginengganyo man ni Duterte ang tanan nga ahensya sa gobyerno nga ipagwa ang ila gasto sa pag-address sang pandemic. Samtang gindepensahan ni Senator Francis Pangilinan si Vice President Leni Robredo sa mga banat angot sa magintanyag niya nga solusyon sa COVID-19 response. Suno kay Pangilinan, wala ginagawa ni Robredo ang gobyerno, kundi naghatag lang sa mga solusyon nga suno sa senador, mga kapalpakan sa gobyerno. Bualtada pa ni Pangilinan, hindi ang mga solusyon ni Robredo ang nagagawa sa gobyerno, kundi ang malapad nga kapalpakan kag pagpangurakot sa tunga sang pandemya. Una diri ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na dapat pagdabukan pa ni Robredo ang sitwasyon tungod ang anuman nga magpangguba sa gobyerno, magaresulta man sa pagguba sang pumuluyo. Ginbolgar ni Civil Service Commissioner Eileen Lizada ang plano nga ginakpan sa ahensya ang anomalya sa PhilHealth. Sa hearing sa Kamara, ginpahayag ni Lizada nga ginmando ni CSC Chairman Alicia de la Rosa Bala nga hindi magkoopera sa investigasyon sa Kamara angot sa mga irregularidad sa PhilHealth. Sa virtual meeting, ginpahayag ni Lizada nga gininsister ni Bala nga wala dapat ginpagwa
sa publiko impormasyon nga may angot sa issues ng PhilHealth. Dugang panilizada, naka-record ini sa meeting apang wala nakadetalye. Sa minutes of the meeting, may angot sa direktiba ni Bala. Apang depensa ni CSC Assistant Commissioner Ariel Ronquillo, wala sa kamotoran ang palayag ni Lizada. Dugang pa ni Ronquillo nga ang ginpahayag sa chairman na hindi pagwa sa publiko prematurely ang mga impormasyon pero himuon mga available sa mga opisyal nga magpatigayon sa investigasyon sa PhilHealth. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nga nagapangita sa kape nga kompleto sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikan naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo